kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. El Nino Task Force ang syudad sa Bacolod na nagsapol sa nagkalilain ng mga ahensya agud talakayo ng mga tika nga himuon para mapaganhagan ang epekto sa El Nino phenomenon. Samtang BFP ay nagsugod sa pagrasyon sa tubig sa mga kabaranggayan. May report si Nico Delfin. May mga kabaranggayan na sa Bacolod nga hindi malabutan sang supply sang tubig gikan sa Basiwa Prime Water ang ginadulungan sang tubig sang Water Distribution Utility. Ang Bureau of Fire Protection nagsugod naman rasyon sang tubig sa mga kapurukan sa barangay Mandalagan nga wala sang magamit nga tubig tugas ang dalayan nga pagnubo sang water supply karon nga tig-ilinit. Sa coordination meeting sang katapos ang El Nino Task Force, ginhinyo man ni City Administrator Lucille Helvolea ang mga barangay nga mag-submit sang damage assessment report may angot sa epekto sing tig-ilinit sa mga pananom pati na sa pag-identify sa mga areas nga kulang sa water supply. Iniagud man matagan atensyon sa bulig sang CDRMO kag BFP. Ginakuhaan na ito namon data na makuha pa kami data sa barangay in terms of damage, reduction and water availability. Okay. So muna siya. So matanaw na naman kung ano na ang effect or results based on the reports of the barangay captains ba. Sa records ng City Agriculture Office, may masobra 157,000 nga crop damage ang na-report sa barangay Alangilan. Yaraman sa pagsinapol ang tiglawasang Basiwa Prime Water kag City Engineers Office. Ang engineering tagalibot subong kung ga-assess ang mga areas nga diin pwede kakuha tubig or ano ang mga levels ng water subong sa around Bacolod. Inspection dito. Yan inspection sila. Water sources again. Possible water sources din maagi. Then they're working with Basiwa and Prime Water and also with other water sa bulk water. Ginapangitaan na paagi sa Bacolod LGU upod man sa water suppliers sang Basiwa Prime Water nga matigayon ang dugang nga infrastructure projects kag engineering measures agud nga matatapan ang ginakulang nga water supply sa sulod sang 3 tubtob 6 ka bulan. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.